sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado Pitsa 13, bulan sa Nobyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon karon nga adlaw. Oh, 5 ka mga senador nagdoso sang TRO sa Korte Suprema ining gag order ba ni Presidente Rodrigo Duterte. Uy, si Senador Manny Pacquiao ginapaabot ko no nga may i-anunsyo sa katapusan nga 3 kaadlaw antes magtakop ang substitusyon sa Nobyembre 15. Ano ayan? Bongbong Marcos may sumo na sa Comelec. Mga isyo lokal, maayo man niho pagpamtang sa mental health na opisina sa state universities kag colleges, mahimo maaprubahan suno kay Congressman Greg Gasataya. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3. Ano ang mga balita ang mga senador sa pagpanguna ni Senate President Vicente Soto III kag iban pa nga mga senador nagpangabay sa Korte Suprema sa pag-isyo sang temporary restraining order nga ideklarar nga unconstitutional ining mando sang Malacañang nga nagadumili sa mga opisyal empleyado sang Executive Department sa pagtambong sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Labi na gid ining baklanay sang supply, medical supply para sa COVID-19. Sa 67 kapahina nga petisyon sa mga senador, nagapagabay sila sa Korte Suprema nga maghiwat sang special raffle sa isyo kon temporary restraining order o kon status quo anti-order agod nga untaton ang gag order, ang executive order
sa tong Oktubre 4, memorandum nga ginisyo ni Executive Secretary Salvador Milladia nga nagasiling hindi kinahanglanon patambungon ang pila ka mga ara sa idalom sang pag-atipan sang Malacañang nga magtambong sa hearing sang Senado. Ti siling sang mga senador magluwas abi kaday Soto, ang mga iban pagid kanday President Pro Tempore Recto, Majority Leader Juan Miguel Sobere, Minority Leader Franklin Drilon, Senador Richard Gordon, nga mo ang chairman sang Blue Ribbon Committee. Siling nila kinanglan untaton ini daw hindi iniamo nga punggan mo ya ang mga senador sa pag-agda sa mga resource person agod magpatag kung diyan nagkadto ning bilyones nga kwarta nga ginbakal sa mga kagamitan para sa COVID-19. Tilang taon ta. Kon bala, makapasar ini, kon bala, updan sang Korte Suprema ang hingyo sang Senado nga ang gag order ni Presidente Rodrigo Duterte ibaliwala kag kinanglan magtambong gid ang kung sino man nga resource person nga gusto bisitahon sang Senado. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
Yes, ang tuman niya pag-usasang gadgets kaya ang isang cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga aksyon. Aksyon Radio! Mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay. Yung Philippine Standard Time, las 6:42. Areo, makailintriga ini nga balita, matakop na sa Lunes ang substitusyon. Kundi si Senador Manny Pacquiao nagsiling wala ni slide down niya, dagan giko presidente. Pero may report na posible si Manny Pacquiao antes ang Nobyembre 15 may i-anunsyo. Amuning makalintriga nga balita. Nga sa nagligad nga sinimana, siling ni Anay Senador Bongbong Marcos, kung siya yung pagustuhan gusto ya si Manny Pacquiao mo nga mangin vice presidente. Isa ka senaryo, nagkita ay si Presidente Rodrigo Duterte kag si Senador Manny Pacquiao amon tong balbal sa iyasang presidente daw nag-uliay sila. Kag imposible nga wala ginhambalan ang politika. So, may papakot. Bangod sining hutik-hutik ni Congressman Joey Salcida kahapon, sila niya hindi na ko yung magambala. Pabayaan ko, itugyan ko na kay Manny Pacquiao ang pag-anunsyo. Ano ayan? Ano ayhan makailintriga ini nga isyo? Ano ayhan ang i-anunsyo ni Senador Manny Pacquiao antes ang Nobyembre 15. Bantayan sining adlaw buwas kag sa katapusan nga adlaw sang substitusyon sa Nobyembre 15. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Babalik kami pagkatapos ini. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio.
Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Guys, 48. Nag-isyo na, sumon ang COMELEC. May angot sa panawagan nga kansilahon ang kandidatura ni Anay, Senador Bongbong Marcos sa pagpapili presidente sa tuig 2022 nga eleksyon. Tisuno, kahapon kay spokesperson James Jimenez, posible iserbi ang sumon, kaginaulat na lamang ang proof of service. Dugang pa ni Jimenez, may 5 kadlaw si Marcos sa paghatag sang sabat halin sa adlaw nga mabato niya ang sumon. Ini amuning nagaupang sa kandidatura ni Bongbong Marcos. Nagfile sa sang certificate of candidacy, gina-question sa COMELEC sa ground na nagbutig siya. Siling sang COMELEC, may ara ka kaso, may ara ka krimen nga nahimo. Sa iya sworn declaration, sa iya COC niya, wala kuya sang criminal conviction. Ang malain kay sa 1995, si Marcos convicted sa 4 ka count sa paglapas ng tax code. Kag ang penalidad sini perpetual disqualification sa pagpungko sa numan nga opisina sang gobyerno. Kung madutlan si Marcos, ano ang matabo? Amo ni karon ang pinakainit nga isyu. Kaya wala ga kadula ang pagduso Marcos Sara tandem. Amo ni ang balantayan naton kag dapat ya repasuhon ini madali sa COMELEC. Desisyonan para hindi man mausik ang simpo ni Bongbong, pwede siya o kon hindi. Amo na ya ang pamangkot kay ang mga supporter ni Bongbong Marcos gahawa-hawa ang paginawa. Luyag nila nga magpapili gid si Bongbong. Kag hindi man nato madiskwento baskog man kay si Bongbong. Luwas nga may kwarta, maalam, kagadamo man sang may sumulunod sini, may solid north man. Di ko pa magkuton mo mga hubin, niya wala may balo sa martial law to ya, anabalaan nila nga si Bongbong kuno, mayo magsabat, mayo mag-Ingles, mayo maghatag sang
plataporma di gobyerno. So, amo laning gaopang subong kay Bongbong Marcos. Kung makatibawa siya, galing kitilawig pa nimo. Abi kon disqualified sa Sagcomelec, ako ya sigurado masaka ini sa Korte Suprema. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Dali iniblang posible third final reading maaprubahan ang ginaluso ni Congressman Greg Gasataya. Kabay pa nga maaprubahan ini magpahamtang sa mental health na opisina sa state universities kag colleges. Namin ni siya para sa pungsod Pilipinas. Para sa akon manami ini siya kay mapuslanon ini para sa mga estudyante kag of course sa mga manunudlo. Mabulig man kuno si Senador Joel Villanueva. Damo-damo naman nga mga pila ka mga handom na ton sa Bacolod, no? Nga ginadihon ni Congressman Greg Gasataya. Munang ginasiling nato kung mapisan ka lang sa Kongreso, mayong relasyon mo sa Senado, daw madamo nga mga proyekto ang mahimo nga maangkon sang siyudad sang Bacolod. Nami niya para sa kon mas madamo proyekto, mas magabenepisyo ang pumuluyo sa taga Bacolod. Kaling kay manti amuna bla subong iya gawin na swasanay nanaog sa personal subong ng isyo sa politika. Kung ako yaga pangabay ako kung tani pa taas-tason taman ang level sa aton pamulitika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na ang reklamo sang pila naton ka mga kauturan ining kagwabla sa mga social media. Ang punto ko diri nga ang hindi ini matap na
ang mga personal kag ang mga buyayaway sa mga politiko, wala yang politiko ga buyayaway, ang mga supporter ya, amo ang nagagad pamuyayaw kag nagabinastos sa social media, hindi ni matapna, hindi ni mapunggan. Daw ginagamit nila karon ang social media sa binastos. Daw hindi naman na mo. Kung hindi ka mo kumporme sa isa ka politiko, hindi pagbutuhara man sa kamot mo ya, ang kapalaran nila. Kung daw hindi kaya kumporme, nga ang hagad mo yaw-yaw kag magbinastos, hindi pagibutang sa baluta, hindi pagbutuha, hindi kay ipaagi sa mga binastos nga tinaga, nga daw hindi maayo basahon, kay subong ang kabataan, hubinis pa, kabalo na iya mag-abre sa mga cellphone nila, ginasunod na nila ang tanan nga ginabutang nyo da, buyayaw, binastos, ti amak mo sa minor nga mga edad, pabasahon mo ya ang kabataan sa aton binastos. Dapat kung mahimo, mapunggan ini sa social media, Facebook, kag iban pa. Hindi na mo Mga kabataan ko, kapamangkot sa ako niya pa daw, sino ni si Kuano daw, bastos niya. Di kabataan, kaya intindi na. Hindi ta na pwede maupangan, hindi ta na pwede masusuo. Laay man ako niya, kuya, okay lang kuya, kaya hindi kuya sagad si Facebook, social media ni, hindi ako niya namangaan mo. Okay lang, galing kabataan ko, gotik sa kunya pa, sino si Kuano, kabasto. Kabataan, ginatunan nyo sang hindi amo, nga binastos, paagi, kampanya kaya sa politiko, imo ka gusto nga butuhon, ang piyake mo yayawon mo, ang mga tinaga nagagawa, hindi pa mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eddie Naboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.